Dugang nga bagong urgent care and ambulatory services upon bukas centers ipahamtang sa Iloilo. Bukas centers dako ang mabulig agud mabuhina na ang pagginutok sa mga pasyente sa mga ospital. Si Jan Sala nakatutok. Pagpanghangkat sa mga ospital ang kagutok sa mga pasyente kag masami nga kakulang sang espasyo ilabi na sa mga emergency room kag outpatient department. Magluwas ni madamo man sa mga pasyente halin sa mga malayo nga mga lugar ang nabudlayan nga magpadulong sa mga provincial kag regional hospitals. Gani na bunag ang mga bagong urgent care and ambulatory services o bukas centers. Tinutuyo sini nga masulbar ang congestion sa mga ER kag OPD kag mas mapalapit pa ang serbisyo sa mga malayo kag maligwid nga lugar. Western Visayas nahamtang palang subong sa Western Visayas Sanitarium and General Hospital, Don Jose Monfort Medical Center kag Western Visayas Medical Center ang bukas centers. Igapahamtang naman sa Banwasang Batad ang pinakauna nga off-site bukas center sa rehiyon. Kaya sabi ko yung 2 to 3 years ago because we are of course bagong construction. So hopefully po yung first for the Iloilo province. This will be under the Monfort Hospital. Sila magtatao doon. Lakip sa mga serbisyo nga sarang mahatag sa mga bukas center ang mga minor medical services para sa gastroenteritis, hypertension, diabetes, mild allergic reactions, hilanat kag iban pa. We categorize first the patient. So we are the one who assigned the service area. Para mas dala yung proseso, mas dasig tani ang ila nga pagka kay may ara nga masalba dayon ang ila kinabuhi ila. Halin sa bulan sang Enero tubtub subong nga bulan sang Hunyo, ang bukas center sa WVMC ang nakakater na sang 8,265 patients. 1,922 naman sa Don Jose Monfort Medical Center kag ang bag-o bukas nga center naman sa sanitarium ang nagakater sang 50 ka mga pasyente kada adlaw. John Sala, One Western Visayas.